Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Sektor sang transportasyon sa Bacolod ginaplano nga magpatigayon sa 5 kaadlaw nga untat biyahe. PRO sa suspension sang sugar importation mangin status quo. Balita national, big time oil price hike ginapaabot sini nga semana. COVID-19 booster shots hindi mandatory suno sa Department of Health. Balita international, Facebook pagadilian sa Russia. Sa sports balita, Gilas Pilipinas sigurado na ang pagsulod sa second round ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Mayong aga Bacolod, may ngaga Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karong adlaw Domingo, Marso 6, 2022. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos kid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga Lesay 5 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa balita lokal. Ginkumpirma ni Undok Secretary General Diego Malacad nga magapatigayon sa 5 kaadlaw nga untat biyahe ang transport group sa syudad sang Bacolod. Apang hungod nga wala gin detalye kung ano nga petsa. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Malacad nga sa adlaw sang Miyerkules sa masunod nga semana o kung sini nga semana magapatigayon sang Unity Forum kaupod sa matilawas sang simbahan, eskwelahan, mga establishmento kag BPO company sa gumagpaathag kung ano ang tinutuyo sa untat biyahe sang transport groups. Sa madumduman, ginareklamo sa transport groups ang ginalegar pagpamilit kay patuman ang jeepney modernization program kang wala na pasakaan nga apelasyon sa o kung nasapakan nga apelasyon nga sakaan ang pletehan bawod sa tuman nga mahal nga presyo sang gatong. Yes, ang transport group yan mo na Monday up to Friday na siya nga rally daw 5 days. Pero kinalarespetuhon tang mga simbahan, respetuhon tang mga school, respetuhon tang mga call center na kagiban pa nga mga stakeholder. Kaya ang transport industry mala-action ba hindi na yan nag-aisahan kung walang pasahero, wala man na pulos mo. Si Undok Secretary General Diego Malacad.
Mangin status quo ang temporary restraining order kon TRO may angot sa suspension sang sugar importation. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Anay Sugar Regulatory Administration kon SRA Board of Director Attorney Dino Yulo nga nag-issue sang writ of preliminary injunction ng duha ka korte sa probinsya nga nagakaulugan nga until further notice o kon tubtob matapos ang hearing dira o kon dira pa lang makadesisyon kun bala padayon ang sugar importation. Sa madumduman na talanan na kuntani nga mag-expire ang 20 kadlaw nga TRO. Apang bawod sa panibagong nga desisyon, magapabilin nga hindi masunod ang plano nga mag-import sang 200,000 ka metriko tonelada sang kalamay. Duha na doon ka korte, no? Ang sasagay kat sa Himamayla, nag-issue na sila sa writ of preliminary injunction or WPI, no? Ano ng writ of preliminary injunction. So ano ini siya? Kung masiling kita nga may writ of preliminary injunction na kita, nagsiling ng korte nga until further notice or until matapos ang hearing, no, mapunggan na ang sugar importation program or ang sugar order number 2. Kabahin sa pagpahayag ni Anay Sugar Regulatory Administration Board of Director Attorney Dino Yulo. Gin-turnover damlag lang sa Manapla Police Station ang duha ka improvised explosive device o kon IED nga nakita sa katubuhan pila ka metros ang kalayuon halin sa Victoria's Milling Company o kon VMC sa Barangay Purisima, Banwas ang Manapla. Sino kay Police Captain Janek Bermudez, hepe sa Manapla Police Station, kinalikdan nga semana sang gin-report sang security guard sang VMC nga may isa ka lalaki ang nakakita sang duha ka botelya sang IED sa Hacienda Candelaria, Barangay Purisima. Dugang pa ni Bermudez, wala ni baluan kung sino ang mga persona ang nagbilin sang IED sa lugar apang ginabanta 500 metros ang kalayuon sa VMC. Pero ginalantaw ni Bermudez nga posible ginausar ini sa illegal nga pagpangisda na hindi man sa luyag nga maghatag sang spekulasyon nga angot ini sa damlag lang pag-rally sa mga residente batok sa VMC. Sa bahin sang VMC, ilang ginahugtan ang ilang seguridad sa ilang lugar kasunod sa pagka-recover sang duha ka IED. Liwat naman naging pandaman sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga nagapanag-iya sa mga armas nga nagalupok o kon armas luthang kay surrender ang ilang armas sa motoridad agon hindi mapasakaan sa kaso. So kay NOCPO PIO Police Lieutenant Abigail Donasco sa 34 ka mga police operation angot sa Comelec Ganban, naglabot na sa 41 ka mga persona ang nagka-aresto. Nagtanan na pasakaan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ko ng Comelec Ganban. Ginpanugyan ni Donasco sa mga nagauyat sa mga lisensyado nga armas nga lubos nga ginadumili ang pagdala sang mga armas nga wala sa nagakaigo nga permiso gikan naman sa Comelec. Nadugangan sang 65 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 182,118. Sa bagong nga kaso ang Iloilo Province sa may 25, Iloilo City 21, Negros Occidental 8, Guimaras 4, Antique 3, Capiz 2, Aklan kag Bacolod City 1. Samtang 126 ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 171,687. Nag-11 ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,287. Ang Western Visayas ang may 5,065 ka aktibong kaso sa COVID-19. Nagpanginbulahan si PRO6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo sa mga operatiba sang PDEA 6 kag PNP tapos nga nagmadinalag-on ang pagpag-away kontra illegal nga droga. Pero kay our Regional
Kon Police Information Officer, spokesperson Lieutenant Colonel Arnold Solis, gindayaw ni Dongbo ang PNP kag PDEA operatives matapos nakarecover sa 5 kilos ng ginasuspetsuhan shabu na may standard drug value nga 34 milyones pesos sa bypass operation sa National Highway, Barangay Old Poblacion, siyudad sang Escalante. Nalakip na ang pagka-aresto sang suspect nga si Vicente Sipuesca, 42 anyos, kag residente sang Araneta Street, Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Dugang pa ni Solis ang pag-aresto kay Sipuesca resulta sa mabakod niya kolaborasyon sa tunga sang kapulisan kag PDEA. Si Sipuesca ang preso karon sa custodial facility sa Escalante City Police Station kay napasakan ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 batok sa suspect. Gin kasugta naman sang mayoriya ng mga miyembro sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod nga ipaiway ang pagpatigayon sang face-to-face nga pag-attend sa ilang mga session sa palabuton. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, apisar sang natabo nga pagnubo sa alert level status sang siyudad, din pa kamaayo sang konseho nga ipabilin sa online o kon virtual nga pamaagi ang ila session bangod sang padayon nga pamahog sang COVID-19. Ila ka makonsiderasyon nga gintumod sang iyang makopdanan sa konseho ang mga sitwasyon sang session hall naka-enclose kag naka-aircon. Dugang pa rin Familiaran, ila naman nga ginpamangkot sa Civil Service Commission ng mga sistema kag ang ginatagan sang pahanugot. Dugang pa sang busy alkalde nga kon siya lamang ang pasugtan, luyag na sinikuntani nga makabalik sa normal nga sitwasyon ng ila pagpatigayon sang session. Sa mga balita national, big-time oil price hike ginapaabot sini nga semana. COVID-19 booster shots hindi mandatory sunod sa Department of Health. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Mag-champion, superpower na, mura siya! Tanggal pa, Okay, so maayong aga mga ka-aksyon and happy Sunday everyone. So March 6, 2022. Alright, so first Sunday of the month, correct? First Sunday of the month, so kabay pa nga magpabiling katagyapon nga safe and healthy. Kaya of course, nagapadayon sa gyapon ng COVID-19. Okay? Sa tanan nga nagaupod sa aton sini nga aga, good morning kay Ma'am Vanessa Mayo, she is watching. Good morning sa imo. Kay Miss Jinky Dilagdon, salamat gid sa 50 stars and happy blessed Sunday. Action Doral kag kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar. Kag hindi ko mabasa ang sugpon. Sige lang. Thank you, good Miss Jinky. Kay Makasilam Kidong, good morning man. Athea Kimiriman, good morning. JP Lucasan, good morning man. Si Kimosabe Magellan, good morning. Rensky Perez, good morning man. Dem Vinson, kay Aro Ortega, si Ophelia Hansen, good morning. Si Athea Kimiriman, good morning man sa imo. Have a dali lang. Ano na? Sige. Have a blessed Sunday morning. Good morning sa Taranya members ng Energy Fans Club. Kay Romel Castillon, good morning man. George Yanson, good morning. Cecilia Bautista. Jessie Ngo, good morning. Kay Lucita Bolacher. James Pringases, good morning man. Watching live from Arizona. Stay safe. Yeah, stay safe man. Kag maayong aga. Kay Jamel de Florendo, good morning. Eddie Laus, maayong aga. Kay Thea Kim Iriman, tamyo lang lihog ang Oxenola, ne? Oxenola family, always gid sila naga-monitor. Okay, you're welcome, Thea. Roosevelt June Baldago is also watching. Good morning. Kay Eddie Laos, si Nanay Isabel upod niya po na naga-monitor dira sa may Isabela, sa may Victoria City. Jory Montiliano, good morning. Zenny Ledesma Salvacion, good morning man. Kay Rafi Joy Alojamiento Viesca.
Si Noy M. Depon, good morning dira naman sa may QC. Kay Elvira Hilogo, good morning naman sa may Charino Heights, Barangay Granada. Oy, good morning dira sa inyo. Kay Just Real Apple, good morning. Si Cherry May Baro, good morning man. Kay James Candelario, good morning man, live from Hawaiian Philippine Company, Silay City. Ay, sa tanan niya taga syudad sang Silay, maayong aga sa inyo. Aha, kay Maylene Tanilon, good morning man. Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning, blessed morning man sa imo. Kay Kate Cat Dalumpines, good morning sa imo. Kay Eileen Valenzuela, dala naman sa may Cadiz City. Uy, kamusta subong ang Cadiz City? Good morning. Gaulan-ulan man da sa inyo mga kaaksyon. Kay Abi ko standby na. Kaya diri sa Bacolod medyo rendezvous. Gaulan-ulan Kaya Christine Minyas Villalobos. Uy, good morning Tintin, and how are you? Ate, sige mas standby tayo mga kaaksyon. Kay Panga R.R. Hinyo, good morning. Sige, halong sa pag-drive. Las 6:17 Action Radio, Philippine Standard Time. Ang balit. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:18 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginapaabot ang big time oil price hike sa masunod nga semana base sa sini nga semana base sa unang 4 kadlaw sa trading yara sa 4 pesos kag 50 sentimos ang ginapaabot nga isaka sa presyo sang diesel, samtang 3 pesos kag 39 sentimos naman sa gasolina kag 3 pesos kag 39 sentimos sa kerosene. Bangod sa oil price hike, masobra 11 pesos na ang ginmahal sang diesel, 10 pesos sa gasolina, 10 pesos man sa kerosene. Ginpatawag man sa Department of Energy ang oil companies para masigurado na may nagakaigo nga supply sa petrolyo kung magdugay pa ang giyera sa Ukraine kag Russia. Nagtukod ang Kamara sa isa ka fuel crisis ad hoc committee para talakayon kag pangitaan sang solusyon ang natabo nga krisis sa pagtaas sa presyo sang langis sa merkado. Suro kay House Speaker Lord Alan Velasco, maga-convene ng komitiba sa Marso 7 agud iplastar ang mga solusyon para mabuligan ang mga consumers kag transport sector nga resulta sa pagtaas sa presyo sang langis. Nagalawom si Velasco nga sa una pa lang nga pag-convene sang komitiba makadesisyon na sa mga posible tikang para mapaganhagan ang epekto sa pagmahal sa presyo sang gatong, labi na sa nagapanguna nga balaklon. Ginapadali na sa karon ni Energy Secretary Alfonso Cusi ang implementasyon sa Strategic Petroleum Reserve Plan sa Department of Energy sa tuyo nga mapaganhagan ang epekto sa mataas nga presyo sang gatong sa domestic market. Pero kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ginatalakay ni Cusi ang Strategic Petroleum Reserve Plan sa ginpatigan yung emergency meeting sa mga oil companies. Patag pa ni Abad ipatuman ang Strategic Petroleum Reserve Plan sa duha ka phases, ini ang short-term kag long-term. Sa idalam sang short-term plan, magahulam ang gobyerno sang available nga spare capacity sa existing storage tanks ng oil companies kag sa long-term plan naman, ang Philippine National Oil Company ang magatukod sang kaugalingon nga storage tank. Ginaklaro sa Department of Health nga hindi kinahanglan nga i-mandatory ang COVID-19 booster shots sa karon kag ginpahayag nga may madamo pa nga paagi kung paano ikampanya ang vaccination drive sa pungsod. Ginhimo sa DOH ang pahayag matapos ginsuwestyon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion
nga i-mandatory ang COVID-19 booster card sa mga establishmento sa lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 1 o kung natapos na ang primary series ng vaccination. Sulo kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, nahangpan sa ahensya ang tinutuyo ni Concepcion nga full protection apang sa karon ang mahimo lamang ang mga paghatag sa impormasyon kag paghangop sa business sector. Ginaobserbahan sa karon sa hospital ang isa ka opisyal sa munisipyo matapos ginluthang sa mula pa nakilala nga suspect sa tong Huwebes ng gabi sa syudad sa Lamitan. Ginakilala o kung ginkilala ang biktima kay Tuburan Municipal Administrator Anwar Halik, 48 anyos. Base sa report sa Lamitan Police Station, noong sa gabi natabo ang insidente sa tindahan ni Halik sa sitio na Wasa, Barangay Maganda, syudad sa Lamitan. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga nagpanira na sa ang biktima sa iya tindahan sa nag-abot ang mga armado nga lalaki kaginlutang sa nagkalain-lain nga bahin sa iya lawas. Na-recover sang pulis ang anong kabasiyo sang 45 caliber pistol kag ginahibalo pa ang motibo sa pagpangluthang. Lakip na ang identity sang mga suspect. Last size 22 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Para sa heavy duty. Okay, so good morning sa liwat kay andali lang, hindi natataman. Kay Franklin Telohio, good morning. Michael Cordero, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, foggy Saturday afternoon. Action Dorel, happy Sunday everyone. Watching ARB live from Minnesota State. Yes, good morning sa inyo, Ma'am Van, and kay Doc Matt Mayo. Junray Valiente, good morning. Patricia Jimenez del Castillo, good morning man. Julie Baguio Lorana. Kay Percy Ortiz Tiao yun, good morning. Elmer Alameda Rillo. Kay Marivic Jadison, bongga. Kay Ruchel Fulgencio Susana, good morning man. Lloyd Castillo, Richard Venus, good morning. Si Maninoy Michael June P. Season, good morning man. Have a blessed Sunday to you and sa Taranya ARB Family Squad. Thank you. Greet niya lang si Edsel Colomida kag Kenneth Bongkalon sang Zona 5 Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Yes, may aga sa Taranya taga Barangay Sumag, Bacolod City. Anaman si Bernadette Lacson. Good morning. Kay Mr. Mrs. Chewarls Chavez Soberano. Ay, pwede kalaba sa nga ba bongga. Sige, good morning landra sa inyo. Good morning man kay Mick Parcon Ignacio and Bongville Borge. Sige, good morning sa inyo. Happy Sunday good everyone. Kag medyo may mga portions sa Negros actually nga gaulan-ulan no. Kag diri man actually sa sa Bacolod kagabi medyo batsyag kita disang pag-ulan. So kag grabe ka sang galom kagabi. So halong-halong gid sa mabiyahe subong ha basi may inulan bala nga lugar diri sa Negros. Ngayon yung malabyan, especially yung mga motor, extra gid careful gid. Hinay lang kay makaabot ikaw mo na or makalabot ikaw mo na sa inyo nga pakadtuan. Okay? Kay Jeanette Nieves, good morning man. Sige. Kag good morning man kay Kagawad Milagros Alit. Kay Sir Awin Torres ang Hinubaan, good morning. Of course, sa La Castellana si Leo. Anong apelido? Nalipat ko sa apelido ni Sir Leo. Sige lang. Ang gasulod sa ako nga si Sir Leo Estopa. Ay, hala. Leo Talaban. Ay, okay. Sige. Good morning, gid. Kag kay RR to balahagina. Good morning si RR. Halong gid sa pagbiyahe today. Okay? Kag kay Jeanette Nieves. Good morning man. Linda Bato. Good morning man sa imo. Kay Lito Dayap. Dara sa may punta Taytay. Mayong aga. Kay Sir Jude Press. Good morning. At good morning man sa akong Iloy nga naga-monitor man subong. Good morning sa inyo dra mother. Kagupod man kay sa akong father dra sa subong sa may Davao City. Okay, sige, maayong aga sa inyo.
Standby for Balita International kag Sports. Sunday edition sa aksyon! Let's size 26 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Ginadilian na sa gobyerno sa Russia ang paggamit sa Facebook sa among nga pungsod. Kini matapos sa ginaligar ginlapas sa Meta nga kompanya sa Facebook ang mapagsulodan sa Russia pagi sa paglimitas ni sa online access sa state-backed media. Bilang sabat ginpahag naman ni Meta President Nick Clegg nga ginahimo sa kompanya ang tanan sa ilang masarangan agud liwat nga mabalik ang Russian users sa matuod mabalik ang mga serbisyo sa Russia apang hindi sa madugay madulaan man sa koneksyon ang Russian users sa matuod kag insaktong impormasyon. Una na ginanunsyo sa Meta nga i-block nila ang access sa tanang Russian state media dungan sa pagkakasini sa mga ad gikan sa mga outlet nga ginasuportahan sa Kremlin. Magluwas diri gin-demote man sa Meta ang tanang online content nga may connection sa Russian state media sa ilang mga online searches. Ang desisyon sa media and telecom regulators ng Russia ang pinakabago nga tikang sa madasig kag nagalala nga standoff sa tunga sa mga Western tech nga kompanya kag Kremlin. Kag sa ato naman nga sports balita, nakasulod sa ikaduha, ako nakasulod na sa ikaduhang round sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers ang Gilas Pilipinas matapos ang dalayon niya pag-atras ng South Korea. Formal na ang ginanunsyo sa FIBA sa Marso 4 nga isang Pilipinas sa siyam ka mga team nga kwalipikado na sa ikaduhang rounds in qualifiers. Sa karon mayara sang 1-1 win-loss record ang Gilas matapos ang second window sa FIBA World Cup Asian Qualifiers kadtong Pebrero. Madumduman nag-atras ang South Korea sa second window sa FIBA World Cup Asian Qualifiers na ginpatigayon sa Pilipinas matapos na pila sa ila players ang natapikan sa COVID-19. Last size 29 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo Marso 6, 2022. Belated happy birthday kay Action Fred Salanga and belated happy birthday man sa akon Lola Donyang dira sa may Isla Sang Guimaras. So, yesterday nag-celebrate siya sa ika-90 na kaadlawan. So belated happy birthday Lola Donya. God bless you and stay safe. Mga ka-aksyon sa rin ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ini naman sa Aksyon Dorel Kabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!